komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Philippine Standard Time, 1:44. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggang. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, If my people humble the Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Action Radio. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan. Responsable. Mayong hapon sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, kag welcome sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan, This is My Life. Lunes karon nga adlaw, Pebrero 3, tuig 2020. Lunes na Lunes, ang aton pagpangamusta dira sa inyo, kag nagaano kamo dira, nagapangiyaga na kamo. Ano bala ang inyong mga ginahimo sa siningation? Nabatyaga ni Tita Wilma ang inyo kabalaka sa karon? Angot sa inyo mga estudyante? Kaya nabatyagan ta na kahapon sa mga naistorya naton nga mga ginikanan, especially ang mga Iloy. Ha? Nga aton man nasugilanon ang ila worry sining bisan diin ka lang ginahambalan. Ha? Ining novel coronavirus ukon and COVID. Ha? Nga sa diin halos bisan sino na balaka naga-worry sa ila sining mga kabataan sa mga palangga nila sa kabuhi. Ang aton lang sa gihapon pahinumdum, especially sa aton mga lola kag lolo, sa mga tita kag titos, of course, ang aton sini mga mama kag papa dear, sa mga nagatipan sang aton sini mga kabataan, sang aton sini mga estudyante, kinahanglan dugang pagid nga paghalong kag dugang pagid nga paghimo sa mga bagay nga makapaayo kag makapalikaw sa aton sini mga kabataan kag sa tag sa kamiyembro sang aton panimalay. Tinaw natin ang katinlo, amugin ang pinakaunang alyabe sa tanan. Kag ang paghalong, ang problema lang gid siling sa mga Iloy, tawi, ano man ni kabisan ang mas gani, wala gani, no? Ahay, nagauti-uti na lang ang mga Iloy sa paghimo sang ay nanghimo bala sa tela nga sa aton man nahibaluan, hindi man ina safe gani, pero bisan paano at least, no? Kag kabay pa nga amo nang siling naton man kag panawagan man naton sa mga medyo may sobra-sobra dira iyang mga nakabakal sila sang mga disposable mask na ang iban nga may ara dira i-share nyo sa iban nga ginikanan. Kaya mga ginikanan nga wala gid sila sa mapangitaan, nabalaka sila sa ilaman kabataan sa pagpakadto iya sa eskwelahan, ha? Kag ilabi na gid nga sa sininga aga, siningid lamang nga aga nagwa iyaman ang balita nga diri sa aton sa Negros, especially Negros Occidental. Ilabi na gid diri iya sa sentro sa siyudad sang Bacolod kay tigin na ginkonfirmar na iya sang aton sa ni gobernador, no? Governor Eugenio Bong Lacson nga may ara pero suspected pa lang, hindi pa gidya infected, na? Kaya when we say suspected, gina-close monitor, pag ginaobserbahan pa na, magsiling taya nga, hala may ara, gidya doon na naghahambal, kagid bala nga, nagakonfirmar, kagid nga may ara, na? Magsiling kita suspected, ginasuspetsuhan, ginaduha-duhaan pala, amo na nga gina-close monitor, sang aton sini gobyerno, ilabi na sa aton gobyerno sa ikaayong lawas, kung bala dapat gidman nga kabalakaan kag dapat gidman nga magsala-sala kita
Ginapahibalo lang kita nga may ara sang ginasuspetsuhan kay ginamonitor sa karon para kita ang maghalong na nga daan. Amo na, ting ibanda iya nagasala na dayon sa pagpalapta sa mga salaman nga mga balita ba mga anak? Kung nagapamati man ka mo balas ang balita, insaktuha man sa inyo pala matinaan. Kung daw nagbungol-bungol pagpangatutuli man jutay, para klaro kag husto man ang inyo balita nga duhol sa iban, kag ginahatag sa aton mga kauturan. Kaya ang kakulba, kahadlok tanan, aton nga mahatag sa aton mga kauturan, makatugaman sang pagkadismaya. Diba? Magluwas sa pagkadismaya, kahadlok, gining, magwa kamo sa inyo puluyan. Kag ginakabalakaan man nato ng aton mga kauturan, syempre nga may mga ginabatsyag sa ilalawas, kay ti sila prone man, isa man sa mga prone iya, nga madasig tapikan, ilabi na kung apektado ang aton sa ni immune system. Gani, kung pwede pa lang, kung maglagaw, may kuwan ka muna nga dala, o may alcohol, hindi gani, hand wash gel, or hindi gani, ang inyo na wong kinahanglan may face mask ka mo, kag ato naman na nasulit sa inyo, kung mga disposable nga face mask, kinahanglan, tatlo, gini kasampaw. Kaya nga, para nga, protection sa inyo. Kaya actually, hambal sa ating Department of Health, di ba? Ang kinahanglan nun, gidya nga magamit siyang face mask, ang mga may ginabatsyag, ang mga mahina sa immune system, kaya ginahimo na sa ating kauturan, preparasyon gini na, kag paghalong. That's why nga padayuno natin ina, ha? Okay. Kag sa nasiling na naton, hindi kita maghatag duga nga kahadlok sa aton isig kapareho na tungod siniiya nga issue. Mga senior citizen, kinanglan inom damo tubig. Kabalugid si Tita Wilma kang mga tamaran sa inyo, magdugay-dugay hugas ang inyo mga kamot. Magwa gani kamo, pagwa nyo, pagsulod nyo, manghugas kid kamot, ha? Habuni mayong inyo mga palad, kag ang inyo mga tudlo, kag ang mga in-between na sang inyo mga tudlo, kag sa babaw, kag dalom sang inyo nga kamot, wala kag tuo. Gets nyo, mga lola kag lolo, nanay kag tatay, ang araling niya sa aton sinipanimalay. Kaya so far, sa nakuha may naton nga updates, ining mga PUIs, ang ginatawag mo ng mga patients under investigation, naglabot na sa 80 ang kadamuon, sining ginakabig nga mga PUIs ang Department of Health, bangod sining ginadudahan nga NCOV. Kaghambal man sa Department of Health, pulo sa amo iya nga kadamuon sa 80 ang ginpapauli na sa ginamonitor ng 80 mo ang pulo sa ilagin papauli na o kung nakagwa na sa ospital kay nga nag-ayo na yang ilang nga kondisyon kag nag-negative sila sa mga test nga ginpatigayon sa ila. Di may ara pagid 67 na ang 67 o kung 67 nga naka-admit sa gihapon sa karon sa mga ospital ang nagapabilin sa gihapon sa isolation room. Kaga kalakip na sa 67 nga ina ang mga ginakabig nga PUIs, ang 8 sa ila sina ang masiling balakita nakaupod o kung nakasugilanon sa duha ka Chinese nga nag-positive sa nCoV o kung novel coronavirus. Pero sa 67 nga ini, may 30 o kung 30 na nga nag-negative sa ginpatigayon man nga mga tests ng Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM. Kag may 48 or 48 nga nagahulat pa sa resulta nila. Ang duha nagapabilin, no? Samtang ang duha nagapabilin iya nga konfirmado sa kaso sang nCoV. Tiari niya sa atin pungsod, confirm ina duha, no? Ini ang mag-asawa nga Chinese sa diin ang lalaki amotong napatay sang Sabado. Ang babae, abi ninyo ko nag-amat-amat ayo ang iya sinikondasyon. So, kabay pa nga kaluyan nga maka lampuwas man siya no? Sa natalana man nga mga inadlaw para sa obserbasyon sa amo sini nga balatian. Kabay pa kaluyan lang. Kag hindi man kita
magkabalaka. Pero actually, dito iya sa may Metro Manila, no? Ang mga universities and colleges dito naka-alerto man against the sini. Nagkalain-lain ng mga universities dito sa Manila tungod sining threats ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Ng De La Salle University, nagatagman advice sa mga Lasallian nga pabuto na nila ang malawig nga pila sa mga gate tungod sa istrikto nga medical checks nga patigayunon sa ila. Mga estudyante o mga faculty members ang amo yung university, kabaluman kita, no? Halin sa mga nagkalain-lain man nga lugar nga may kaso sang nCoV, kag ginapangabay sila man nga magpa-check up sa doktor. Magluwas sina araman ang Manila University. Ginapa-alerto man sila ang Philippine Women University, ang Mapua University, University of the East, Far Eastern Universities, and Berry College kag Centro Escolar University. Kadamo sa mga eskwelahan dito sa karon nga on alert angot sining nCoV. Kag syempre ang aton gani mismo yung Department of Education, di ba? Nagpagwa na sa infographic. Kita nyo man sa post namon sa Action Radio na may infographic ang Department of Education na kinahanglan sundon sa mga teachers kag mga estudyante na against sining 2019 nCoV. Sa tutuod bala kahapon ang mga nanay kay gina-require ko no sa mga teachers nga kinahanglan ang mga bata nila magsulod pagka Lunes o kung subong nga adlaw kinahanglan may mask kay kung wala mask hindi pagpasudlon sa school. Ganing aton sa ni Department of Education nagpagawa sang infographic para malikawan ang paglapnag sining novel coronavirus sa mga schools. Kag ang kaundan sa infographic amo is syempre ang mga reminders kag mga advices nga dapat sundon sa mga estudyante, teachers, kag iban pagid nga DepEd personnel bilang precautionary measure against coronavirus. Sa idalom sining nabutang nila nga stop nCoV measures, ginplastar ang mga dapat himuon para nga makalikaw sa amo nga masakit. Ang stop nCoV na ang every letter sina may buot silingon para sa DepEd. Ang S to stop, among C a doctor, na gilayon nga magpatanaw sa doktor kung may sintomas ang ubo sipon, mga ginikanan, especially sa inyo mga kabataan. Nakagkinahanglan ari pamati, take 8 to 10 glasses of water every day. Hindi lang mga kabataan, ang aton mandira mga senior citizen, kinahanglan nyo gid ini 8 to 10 glasses or more pagani. Bisan amat-amat lang sa bilog nga adlaw. Sa pagin ang O kay STO, no? STO, ang O, one's health is important. Ang ikaayong lawas naton tagsa-tagsa importante. Dapat mintinahon ang healthy lifestyle kag matinlo nga palibot naton. Prepare para sa stop letter P. Prepare health and well-cooked meals. Kinahanglan ihanda naton permi ang aton lawas tipigan kag kinahanglan ang aton mga ginakaon so sa nagapreparar sa mga pagkaon sa tagsa naton kapuluyan kinahanglan matinlo kag naluto sang maayo. That's why nga kinahanglan gani kung pwede pa lang likawan naton ang magkaon sa mga hilaw nga pagkaon ana, especially ang karne. Ang N sa nCoV, never forget to cover your mouth and nose when coughing or sneezing. Although nga na-share naton ina last week hasta sang Sabado, si Tita Wilma hindi na gihapon maguntat sa pagbalik-balik para nga ina magapabilin sa pamensaron ninyo. Nga aton mga ginikanan, mga tita kag titos kag sa aton sa ni mga elders, no? Kinanglan gid naton ina. Nga kon magpangatsi ikaw or mag-ubo ikaw, dapat tabunan ginaton ang aton baba lang aton ilong. Kay kinanglan distansya ikaw sa mga tao sa imo palibot. At tubang likod, kilid kag kilid wala tuo. Distansya ka para nga hindi ka man
makapalaptas ang imo virus, di ba? Ang C, amo ang crowded places and contact with farm and wild animals should be avoided. Kung pwede palang likaw kita sa mga lugar nga damo tawon, hindi ta nahagay lagaw kag kadto sa kundiin-diin. Kag kun amo ta bala hambal na iton sa nagligan kung may mga pet kamo, may mga hinuptanan kamo sa inyo balay, mga mahilig ka sa kuring, sa ido, may ara pa na dira kadamo na isa mga sapat kasapatan niya nga kanami naton hakson isubong kun pwede anay likaw lang anay, hi and hello lang sa ila kag flying kiss lang anay ano. Okay, ang O sa NCOV, amo observe proper hand washing. Observe proper hand washing. Gamit gid habon kag tubig. Hindi lang nga pagsalod sang kamot mo sa gripo, salod lang wisik-wisik, okay na. Habunan gid, ha? Habunan ang kamot kag kinahanglan maghugas ang pala kung pwede pa lang palabuton ta mga 2 minutes ng hugas na amo nang hambal nila gani, no? Syempre nagasuggest ang aton sa ni health agency nga kung pwede pa man lang nami gid kanta ka bala happy birthday. Kag ang V, syempre vitamin C supplements and vitamin C rich fruits and vegetables should be taken daily. Kinanglan may suplemento kita sa vitamin C sa itong lawas. Hindi lang yung oral na natin nga ginainom nga vitamin C nga mga over the counter, kundi may ara man kita mga prutas nga manggaranon sa vitamin C. Nami pagina kay preska. Kag ang mga vegetables pagid mga utanon, may mga utan nga may mga vitamin C kag magluwas sina nagkalain-lain pa nga mga sustansya ang makuha naton kinanglan kaon adlaw-adlaw nan. Kag syempre inagintukod man sang DepEd ang task force gintukod sang DepEd ang task force NCOV para nga mabantayan sing maayo ang mga eskwelahan against sining novel coronavirus. Mga anak, mga lola kag lolo, sa tanan-tanan nga miyembro sang aton pamilya, sang aton komunidad, sa aton sinipaligid. Alas 2:04 Action Radio Philippine Standard Time, aton man matahom nga lilentunon para sa inyo karon nga hapon. From Jose Feliciano, Once There Was Love. Once there was Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Makulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo
serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga Mga palangga, nga mga tagpalamiti para gid sa tanan-tanan. Nga nagawpod kay Tito Wilma karon nga hapon sa This Is My Life. Pero anay sa ito man mga kauturan sa nakambal na naton pagkinanglan naton sa mga fresh flowers diri sa siyudad sa Bacolod kun diin man kamo pwede gid ya, ha? Pwede gid kamo maka-contact sa Johnny and Christine Flower Stand ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, Ina. Pwede man kamo makatawag sa 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Sa mga events nga gusto ninyo dekorahan sa mga fresh flowers, ay naman nga mga okasyon, o kung sa inyo man mga palangga, ay, lapit na lang ay Valentine's Day. Para sa inyo man mga palangga, pwede gid. Again, 0930-959-2828. Sa mga nag-upod sa itong dara sa ilang mga transistor radio, hi and hello. Sa itong man mga suki dira sa sulod sang Central Market sa may dress shop dira kag tailoring. No ka sa Arugana Tailoring sa Central Market mayong hapon lang da. Araguna tawe na. Kay Edward, kay Erwin, kay Vilma Aragona sa mga patahian sa sulod sa Central Market bala. Mayong hapon lang dira sa inyo. Subong man dira sa Libertad Public Market kag sa Burgos Public Market. Runs Mary. Mga nagupod man sa iton sa Facebook Live, salamat. Aton man kamo gina abi-abi. Kag ginapasalamatan sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma karon nga hapon. Of course, ara dira si Maria Luz Grijaldo Macuna. Salamat gid kay Bia Jonathan, kay Jose Moncal Turilla. Thank you gid. Kay Linwell Basilan. Tita We watching from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Philip Lorente, monitor lang di sa Minuyan. Salamat gid kag mayong hapon. Kag Ronilo Onyate, tawe watching live at Barangay 1, Isabela, Negros Occidental. Mayong hapon sa tanan nga taga Isabela dira. Kay Benny Hiliada, salamat man. Kay Ash Papers, good afternoon. Tito Wilma, palig lang ko tamyo kay Tito ko kag kay Tita nga taga La Carlota. Tito Nunoy, kag Tita Melanie nga nagapamati sa imo adlaw-adlaw. Salamat and God bless, na? Okay. Kag, yes, si Elsa Senyang, Sister J, good afternoon. Thank you, Ged, na? Sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon, kag pasalamat man, salamat sa mahal nga Dios nga safe man ang pag-travel mo balik sa imo ginhalinan. Dira sa LA. Thank you, salamat, na? Thanks for the friendship. Good afternoon, Tito, watching live at Barangay Kudingli. Dumaraw kapis, sakto na. Dumaraw kapis, pakigreet lang Tita We sa bata ko. Happy 12th birthday. Helmark Chen Hevera. God bless you, Maylin Pedurigo Hevera. Paliyog lang detamyo kay Jenny Perez sa San Vicente Binalbagan. Salamat, kid. Joe Marie Pormantia. Watching here after a long trip back to Los Angeles. Nice meeting you in person. And thank you sa... Yes, God bless, Sister J. Don't mention it. Well, anyway, thank you, Gid. Thanks again for the friendship. Kabay pa, makita ay pataliwat. Salamat, Gid. At least in person, nakita, taman ka. Okay? Alas 2:11, Action Radio, Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik para man sa aton sulat sa sininga hapon pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Sunflower Plus Herbal Capsule. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw,
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa Alas 2:15, Action Radio Philippine Standard Time. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. May ara ka man dila sa katul-katul kag mga skin allergies. May ara ka man sa mga skin diseases. Santon Plus Herbal Oil na ina mga kaaksyon. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal sa mga butika kag pwede man mabakal online o kung hindi gani magpa-deliver mismo sa inyo balay. Pinaagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Ang kalusuganyan.ph ang isa ka autorisado nga online distributor sang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Products kag Klinika de Alternativo Medicina. Okay, atin mo na DTX 500 capsule para sa atin mga kauturan nga may problema sa ila sini atay. Kinanglan, halungan, kag tipigan tagid ang aton sini at tayo ko na aton man liver, di ba? Kaya mo ini ang pulunduhan sang tanan nga mga sustansya nga makuha naton sa aton mga ginikaon para kita mangin energetic kag healthy. Yes, alert kita adlaw-adlaw. So kinanglan tipigan kag proteksyonan ang aton sini atay pagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ina para gid sa complete management sang aton atay, no? Ang DTX 500 capsule may detoxifying compound ini nga mo nagatinlo kag may mga active ingredients pagid, phytochemicals kag antioxidants pangontra man sa paghubag sang aton sini atay. Di kon maghubag sakit na hindi na siya nami makahatag na sa aton problema, hindi ka na normal kung maghula
bulag. Di ka na maka-function normally tungod sa imo ginabatsyag. That's why nga, rekomendasyon naton sa imo is the TX 500 capsule adlaw-adlaw. Kaya kung pabayaan ka ni ano tawe, mahulog ina sa cirrhosis of the liver o kung ang ginatawag nga cancer of the liver. Ang DTX 500 pwede naton inababakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Of course, dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pero ang nami pwede na kita makabakal online kag iduluman sa aton balay. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Basta may Facebook account ka, nan. Search mo lang da, Kalusugan yan. Ara dayon. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ila ang ating letter sender sa karon nga hapon, nagapatawag ini siya sa ngalan Jessica, kag ang sulat ni Jessica nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa tanan nga staff sang Action Radio, pati na sa mga listeners mo. Tita Wilma, ako nag-eskwela pa. May mataas nga handom sa akon kabuhi nga gusto ko gyud nga malabot. Bata pa ako, handom ko na nga mangin isa ka-accountant. Ang problema ko, hindi masarangan sa mga ginikanan ko ang pagsuporta sa akon pag-eskwela. Tita Wilma, labandira lang si nanay, kag nagabaligya sang isda si tatay. Ina ang background sang amon pangabuhi. Tawga lang ako kay Jessica, 21 years old, kag isa ka part-time student sa kurso nga accountancy. First year pa lang ako sang akon pag-eskwela, kag para malabot ko ang akon handom. Gin-try ko ang tanan nga klase sang trabaho, pero hindi kaigo ang akon ginakita. Gani bisan malain sa panulok sang tao, nagsulod ako sa trabaho bilang Guest Relations Officer o GRO. Pero Tita Wilma, strictly sa table lang. Wala ako'y nagaupod gwa sa customer. Gwa pa man ako, kag madamo ang nagaka-interes sa akon. Ang budlay gid para sa akon tungod jutay lang ang tulog ko. Tungod nagakalabutan ako hasta tungang gabi kisa kaagahon pa sa akon obra.
Tita Wilma, may nagapangaluyag sa akon nga customer. Isa ka tigulang nga may kwarta. Kilala diri sa among lugar. May asawa siya pero nagpangako nga paiskwelahon ako kung mag-upod ako sa iya. Hindi ko na kuno kinahanglan pa nga mag-obra. Ina ang akon ginapadalman subong kun bala batunon ko ang gina-offer niya o kun hindi. Tita Wilma, pamatian ko gid ang imo ma-advise sa akon sitwasyon. Isa lang ang mahambal ko. Gusto ko makatapos sa pag-eskwela kag ma-reach ko ang akon goal kag ambisyon. Jessica. Sa aton tagpadala sang sulat sa sininga hapon sa imo, salamat kag maayong hapon. Inday Jessica. Hindi ka man taga Bacolod, pero ti ari ang imo matudtod nga lugar. Lapit ka man gyapon sa Bacolod. Pero isa lang ang mahambal ni Tita Wilma. Hindi na bala mabudlay subong ang kolehiyo. May jutay ka lang nga inugasto sa adlaw-adlaw nga pamiliti mo kag sa imo sini mga projects. Pwede ka na makatapos sa imo sini kurso, di ba? Inang padalman naton para nga maangkon man naton ang aton dreams. Ang aton sini ambisyon sa kabuhi. Especially ikaw, gusto mo nga mangin isa ka accountant, di ba? Okay, sa imo Inday Jessica, naligid lang para man sa imo. Halin kay Sharon Ruiz, follow your dreams. People laugh as they stare at you and say she's got nowhere to go. But if they only know you're thinking, where did I go wrong? How should I move on?
goals. Kinahanglan you have the courage to reach your goal. Paano gani, Tito We? Ha? Wala sang imposible. Masiling ikaw si nanay mo, labandera, si tatay mo manugbaligya sang isda. Bisan masiling ka nga amo lang ina ang palangitan-an sang ginikanan mo. Wala sang imposible. Hindi inaupang para imo malabot ang imo mga handom sa kabuhi. Kung nagapanglabay naman si nanay para maka-eskwela ka, bisan ginabudlayan ka, pwede ginaiyainday, bisan si tatay, bisan paano, di ba? Kung gusto mo giyad, pero antes ikaw maglusong sa imo sitwasyon sa karon, kay ara mabatyagan ko nga daw amat-amat kag magadesisyon ikaw, kuha na iya, kung ako lang palang taon, sorry ha, basi ma, misinterpret bala si Tita We sang iban. Gambal ka lang yan, Tita We, kaya hindi ka sa among lugar, no? But anyway, kung makahimo kag masarangan taman lang ang jutay nga pag-antos, pagsakripisyo, kag pagpaninguha, nga hindi naton paghimuon. Kay ina pagkahapos na gid lang mo, di ba? Pagkahapos na gid lang kay para maglakat ka sa eskwelahan, may ari ka amo sini, may amo ka sina, kag hindi ka na mabudlayan, okay man ina siya. Pero lantawon bala naton kung ano nga klase, sa ano nga paagi ikaw nangin amo sini. Malamot mo matuod ang imo sini mga handom sa kabuhi, maangkon mo matuod ang katumanan sang imo sa ni ambisyon sa kabuhi, pero sa ano nga paagi na kung makaantos kita ay banda gani lakat sa eskwelahan, solo-solo ang sapatos, solo-solo man ang uniform, o balabas suksok mala nami ginman mo, no? Kung may pagsakripisyo kag pag-antos ang aton sini ginahimo ang bunga bala sa ulihi. Dira mo ma-appreciate, ma-appreciate ganyan. Dira mo ma-appreciate or dira mo makita nga kanami gali batyagon. Sang bunga sang imo gin antusan kagin sakripisyuhan ang mga pagpangabudlay nga gin himo mo sang ikaw estudyante pa lang. Lamang nga makatapos ka sa kolehiyo, di ba? Inday Jennifer, kanugon sa imo. Hindi pagbutunga ang kaugalingon mo sa lunang. Una-una, nantawin naton ang may kwarta siya, oo, okay na. Tigulang na siya, ikaw naghambal, tigulang. Wala si Taway naghambal. Kung di ginbasa kung imo sulat naghambal ka tigulang. Kaya kung na kuya, kuwan lang na iya, may edad na. Joke. Hindi Jessica, hindi sa tuod lang. May edad na. Okay lang na kung may edad na, may kwarta pa, pero ang hindi nami is may asawa, may pangabuhi na. Karon, maging instrumento ikaw sa paghatag sang kagamo sa ila pagpangabuhi. Hindi manday, na hindi paggamitan ka o galingon mo sa amo sina nga bagay. Madamo sa mga pigado nga pareho naton. Nga na labot naton nga aton mga handom nga makatapos sa aton pag-eskwela, sa ila pag-eskwela. Nga hindi na kinahanglan pa nga maghimo ikaw sa hindi maayo hilimuon. Nahimo mo nga maging part-time student ikaw, sa bisan ano lang nga paagi, hindi lang sa among sina. Bisan ordinaryo lang gin nga obra, ang sudlon mo okay lang. Hindi ka lang anay mag-full load is eskwelahan, makatapos ka gid na iya. Pero ti daw nakita naton nga daw nagadali ka gid man, nagadali ka gid nga matapos, amo na nga gin pa ka maayo mo nga magsulod sa among sina nga trabaho. Hindi man tanan nga mga GROs mga malain, di ba? Oo. Kag hindi ya sila nga ang mag-GRO, kaamo ka na dayon. No, hindi. Kita mo si Jessica gahambal wala sa gaupod sa customer pagwa. Oo. Amo na iya ang fact para sa imo. Reality ina sa imo. Pero mga mata sang tao nga makakita, hindi mo na iya matudluan. Kay kabalo mo na sila magpensar. Bisan wala ka pa nagahimo sa malain, malain na ina para sa ina. Diba? Makayuhom lang ako, pero inday, kung mahimo, kung pwede mo palang maluwas ang kaugalingon mo, luwas sa. Ha? Kag masiling kita, makatapos kag man abi sa sina mo nga paagi nga gusto mo, ang pamangkot lang nato, ano ang kalidad? Ano nga klase? Anong quality sang imo edukasyon nga naangkon? Kag syempre, kung kulang ka sa tulog,
kay syempre tawi ka pulaw ko para kita ko kwarta. Tapos pag abot sa classroom, ano ka, galutaw ka sa hangin, mata mo gapiyong, wala mangyapon utok mo kalong, di ba? Kag personally ko napamangkot mo si Tito We, hindi ko ya pabor sa ginsudlan mo nga obra. Kag mas pagid nga hindi pagid ko gusto kung magdesisyon ka mag-upod sa sa kwartahan nga tigulang nga ina nga may asawa para lang malabot mo ang imo sini ambisyon. Kay tiho, gusto mo nga mangin accountant once nga magka-graduate ka sa college, may board pa mo. Ay, ang board makahulat na ikaw may obra ka na. Di ba? Kung maka-obra ka na, pwede may masupot-suputan kang maka-review ikaw, kang makakuha ka board. Mas nami na yaday ang mga may mga kabudlayan, ang mga may mga taklaron, ikaw dulhugon, ikaw nga mga kabudlayan, nga isang sa magpagkatawahay ka. Pero at the end, sa gihapon si Tita Wilma nagahambal ang imo desisyon ang masunod. But since nagapangayo ka sa opinion ni Tita Wilma, inaiya ang akon mahatag sa imo nga opinion. Kung imo desisyon masunod, imo na kay imo ina kaugalingon. Ang final say, imo man gihapon. Kag hindi naman imposible gid ang inubayad sa eskwelahan subong. Kung sa private school ka nag-eskwela subong, sa tutuod lang kung college level ka na, kay naka-attend ako sinang orientation nga ina sa mga SUCs, state colleges and universities nga covered sa atong sinigobyerno para sa libre iyang college education. Diba? Bisan ikaw, mga out of school youth, pwede ka mo maka-avail sa tutuod lang. Pwede ninyo ma-avail ang libre nga college education. Basta sa state colleges and universities lang ka mo ma-enroll. Let's say ikaw, Inday Jessica, siling mo first year ka pa lang at the age of 21, bata pa na day, no worries, ha? First year college ka pa lang, i-apply subong January, pwede ka na maka-apply, maka-process ang imo sini, bisan nag-eskwela ikaw, pwede mo na ma-process para nga makasulod ka sa mga state universities, colleges nga covered sa atong sinigobyerno. Dili sa siyudad sa Bacolod, ara ang kamsi, damo-damo na branches nga ang may nila sa Talisay. Dili sa Bacolod, may-ari sa Alihis, may-ari sa Barangay Estefania, di ba? May ara sa Kabangkalan. Kadamo sang mga estudyante masiling sila, hindi ko daya kaya mo na ni ay abi mo gayuhom ko na ako makabati ko sa mga estudyante nga iban mo. Wala sila nakahibalo nga mga produkto. Di sa Bacolod magluwas sa Kamsi, ara pagid ang Bacolod City College kay government ina sang libre nga tuition. Inday Jessica, hindi na importante kung diin kang eskwelahan naghalin. Ang importante, ikaw, kung ano ang quality mo sa pag-graduate mo, kag matapos mo, kung ma-reach mo imo sini ambisyon, diin ikaw naghalin nga eskwelahan, kag syempre importante ang imo natun-an. Hindi kayang eskwelahan. Oo, gapati kita nga kung sa dalag ko gika mo nga mga universities may graduate, may edge ka mo kung mapangita ka mo isang trabaho, correct na? Pero but since pigado kita, batunong tayang realidad nga sa amo lang gikunin nga eskwela na graduate, pero kinanglan mangin proud ka. Kay bisan paano magkatapos ka, hindi ka magkahadlok. Ha? Bisan inupliti lang adlaw-adlaw ang imo kwarta, go! Kaya nga mapabugal mo na sa ulihi. Ngang nanay ko, labandira, tatay ko manugbaligya isda, pero nakatapos ko sa akong pag-eskwela, nahandom ko ina. Sa tutuod, sorry lang, no? May araman kita diri, anay nga listener, si Mama yun, nagapamati na, ha? Mama, pa-istorya ko, i-share ko sa ilang istorya sa aton anak, ha? Diri na siya nag-graduate sa Bacolod City College. Nag-graduate sa Bacolod City College. Si Mama, yung inako, ito sa letter, kanang winner, tato sa mo, na? Nako, yagid dyan yung taway ko inupliti, galakat ko na, sakay ko sa jeep, gapawala lang na sa kuno. Gapawala lang na siya, pagkatapos manaog lang na siya pagkatuto sa ila eskulahan, kaya may salakyan pag ipakadto sa ila eskulahan, manaog lang na sa kuno, pawala sa driver. Kung isa kong mabatyagan niya, kuno nga daw si tahong sa sang driver,
mapalapit na sa likod sa driver kung mga pasahero lang matamatyutay, mapalapit na to sa likod ayon sa driver kag magsiling mangayo sa pasensya kag ka-experience pa sa hagin tagaan pa sa driver 20 pesos pasalamat tulo kuno luha iya mo sa tutuod na no guts lang na iya sa aton kaugalingon aga kung gusto ta abi mo na ka-graduate siya cum laude di na siya subong ato na sa Manila nagaobra so happy kita para sa iya. That's why nga wala imposible ya para sa aton sa kalibutan. Nakaupod pa na siya ni Tita Wilma. Kaupod ko na isa sa akong puluyan bisan gamay baski payag lang balay ko. In one way or another bala makashare ikaw sang kunenong ara sa imo para man sa aton kauturan nga mabulig naton. Kag happy man kita nga nalabuot niya ang iya ginahandom sa karon. Kaya say mo Inday Jessica, wala iya imposible. Wala sang imposible. Basta ara man sa aton kaugalingon, ang aton kaisog, kag siyempre determinasyon, upod man ang mahal nga Dios nga iya kita tuytuyan para maangkon naton ang aton ginahandom sa kabuhi. Kaya nga hindi lang para sa aton kaugalingon, kundi magluwas sa aton kaugalingon para sa aton pamilya. Kapin pa makita mong iloy mo nga nagaantos, nga nagabaka-baka, ang imo amay. Sa pagtrabaho, pauna-una sila dala bugas nga tiligangon nyo pa uli. Do ano nakasakit nga makita mong ginikanan mo nga amoy na kinahanglan ma-inspired ikaw. Kinahanglan sila ang maging inspirasyon mo, Inday Jessica, para nga makapadayon kakag matapos mo sa diin sa ano nga paagi, sa mapabugal man nga paagi sang ginikanan mo. Di mapabugal wala sang ginikanan mo kung sa sina nga paagi na ang maangkon mo sa ulihi nga makatapos ka kag mangin isa ikaw ka accountant hindi binagbinaga Inday Jessica ang ginhambal ni Tita Wilma kundi ang mahapos para sa imo kag ginakonsiderar mo imo ina desisyon hindi aton ang sa aton lang naga-share lang kita sa aton sa opinion kag sa aton pagtan-aw sa sitwasyon nga kung imo man pagkamaayuhon pasalamatan naton kag upden naton sa pagpangamuyo nga kaway sa palaabuton maangkon mo man ang imo maayo nga handom. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time balik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Ang balitang ito mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagservisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Magkulon nun kag negosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita
ta magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Ito man Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea ang nag-isahan doon nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Kani sa aton man mga kauturan, tandaan lang nato ng Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect. Nagapahagan-hagan sa mga infeksyon sa aton baga kag sa iban pagin nga mga pulmonary diseases. So kinanglan sa sustansya naton. That's why nga aton ginarekomendar gid sa inyo di ka mo magdula Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw tibag. Isa lang ka tibag adlaw-adlaw para sa isa ka litro nga mainit nga tubig, hindi lang para sa imo, kundi para man sa bugos nga pamilya. Kinanglan mangin smart kita, fit and healthy, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Pwede na ito nila mabakal sa mga butika sa atong lugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ara available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Balikan naton anay ang aton sinilator sender karon nga hapon kay Inday Jessica. Nahambal ni 66019. Mayong hapon tawe, ang ma-advise ko lang kay Jessica, among mag-working student ka pero may free tuition sa public school subong sa college. Si Lani ni thanks gid. Yes, Inday Lani, salamat gid 6609. Amo man din ang aton ginarekomendar sa iya, di ba? Kay kadamo na. Monitor lang kami sa program mo, Miss Emma Almeda sa La Carlota. God bless Tito We. Salamat kag maayong hapon man dira sa inyo. Tito We, ang mahambal ko lang kay Day Jessica Day ang pag-eskwela regalo na ni Lord kung para sa imo ina nga kurso para gina sa imo. Hindi maghimo sang, naglumpat ang panulo ko, kaya nagpisik siya mo. Dahimo lang sang maayo, sorry. Kung para sa imo nga kurso, para gina sa imo, dahimo lang sang maayo. Kay makatapos gid ka sa handom, kag hindi ka na to sa may edad na, kay wala ka man tuluyan. Mabudlayan ka lang, day. Salamat gid from 92 to 20. Salamat gid sa imo. Tawe, pahapos na lang na iya. Libre subong ang iban nga city college or working student siya in school Hindi nga mag-GRO ka. Correct na. Kita mo, hindi sila conforme, hindi Jessica. Halin na kayo 44 to 1 to 3. But silingon palangga ka Manila. Okay, Good PM, tita. Kanami gid sang imo mga opinion ay salamat. Nami, tani, kung may nagapamati nga taga kamsi ba? Kay diri sa amon, damo na sila sang ginbuligan. Tamiyaw ko lang ako asawa nga si Jenny from Nonoy, 9124. Insakto na kay ako sa orientation sang kamsi, naka-attend kay kuya personally. Kay ano man bala, may hinablos man ko, may mga hinablos man ko nagtapos sa kamsi, may ara man ko hinablos nga ara pa sa kamsi kag graduating. Importante maka-eskwela ikaw kag may unod ang ulo mo sa kun anong imo natun-an nga magamit mo sa imo papangita sang trabaho. Nakadepende na sa ato ng pagbakas siya, hindi bala? Okay, halin naman kay 5353, maayong hapon. Ang ma-advise ko sa imo day, hindi kagid magpadala-dala sa kwarta sang tigulang. Kay kun makuha niya ang gusto niya, ikaw gid makaluluoy. Mag-working student ka kag maghimakas ka. Agud wala ka istorya nga mabatian nga malain. Pray always kay God.
Di pwede sa kunudayan ka pa ngayon, textmate, babae lang. Okay, sa mga gusto makik-friends sa iya, cellphone number 0912-316-5353. Again, 0912-316-5353. Just give Okay, mayong hapon, Tito eh. your will persistently become the one you've always Tita mayong hapon, kung kung magbaylo yaman niya, iya na kung ibaylo niya pagkababae, buwas damlag ya, depende na sa iya. Maya naman scholarship tan, di bala? Guwit ko lang asawa ko, Mama Judy, Mommy, I'm sorry, Mommy, I love you. Mommy Judy from Albert of Victoria's, Cane Town, 7878. the fire that turns up. Tawe, working student na lang sa damo man da working student ka nakatapos man sila sa ila pag-eskwela from RES. 4722. Kung ka mag-working student, bisa natin mismo sa CHED may mga scholarship, di ba? Sa damo pa aki. Basta matutom ka lang magpangita pa aki. Alas 2:48 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pili natin ka mga importante nga mga commercials. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon. Raymond, si Tita Wilma sa This Is My Life, alas 2:53 na, kay Tuto Kasiple. Salamat kid sa imo sining opinion. Kay Martin Aliling, salamat man. Kay Janice Duhenio. We are watching you from Naidel's Restaurant Resort. Salamat gid ka mayong hapon. Maria Lea Bantayan, kay Riza Bernaldez Hentugaw, pasansya gid ha. Kay Bin Hilyada, kay Franklin Telohio, kay relax lang anay ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kinahanglanon nato ni na adlaw-adlaw para sa mabakod man naton nga immune system pagbugtaw gid sa aga. Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Inamabakal man naton sa tanan nga mga butika sa inyong lugar ka na force dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ara available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Siyempre man nga aton sa ni Panyawan Liniment. Ang Panyawan manunggali na sa aton pulong makahatagid alibyo sa manabatyagan naton nga pagpalanga manol, pagpalangalay, pagpalanakit sa aton kalawasan. Sa mga may rayuma kag arthritis, good for you. Panyawan Liniment. Mabakal man ina dira sa mga butika sa inyong lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, especially diri sa mga butika nga nahamtang sa atubang kag kilid sang Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ara man sa Jex Marketing nga nahamtang sa idalom sang Action Radio Bacolod. Okay, sa ito na mga horoscope. Karon nga adlaw Lunes, una nga Lunes sa bulan sang Pebrero, petsa 3 tuig 2020. Una-una nato na mga natao sa Enero 20 tuto Pebrero 18, mga Aquarius na sila ila zodiac sign, no? So sa mga Aquarius, pasugti ang ginapangabay sang kadamaan. Amo lang gid inang pamaagi para nga malikawan mo ang pag-angkon sang kalain sang buot o kung sila man ang magalain sang buot sa imo. Sa love life, about i-challenge ang love mo ha? Sa pinasahi mo nga pananawan sa imo pagpakigrelasyon sa imo. Hanso nga bata niya. Okay, kinanglan explicar ka kung kinahanglan sa maayo lang. Maswanti mo nga mga numero 3, 18, 24, 34, kag 40. Lucky color jade green. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Ikaw, Piscian, likawan mo nga mangin agresibo ikaw karon nga adlaw. Tungod kon hindi, imbis nga maglapit ang balatsagon sang palangga mo, labi lang siya nga madulaan sa pagsalig sa imo, ina kon magpakahuyang ka. Isa pagid Piscian, tuon ka sa pagbaton sang kapaslawan. Mga maswerte mo nga numero 9, 15, 29, 36, kag 40. Blue is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Bao, nami umpisa sang adlaw mo gali subong. Happy ka kaina sang aga. Kagang madugay mo na nga ginaplano, mahatagan nina katumanan. Suportado ina sang pamilya mo gani. Don't worry, Aries. Siguraduhon man nga hindi pagbalibaran ang bulig nga ginatanyag sang imo abyan tungod kinahanglan mo gid ina. Mga maswerte mo nga numero 3, 12, 27, 32 kag 41. Lucky color white. Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Happy man ang love mo subong adlaw tungod nangin mapainubuson ikaw, nagpaiway ikaw kag hindi ka nangin dalo. What silingon wala, may hindi bala nga siling kaugalingon mo lang yung ginapensar mo man. Don't worry tungod ang tanan nga ina
nakita niya kag nabatyagan man niya. Ang malinumdumon, may balos ina nga pagpalangga Taurus, masuwati mo nga mga numero 7, 14, 21, 28 kag 38, lucky color light blue. Sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Sa pagligad sa mga inadlaw, makabatyag ka sang kataka. Pagkabatyag ka sang kainit sa kaugalingon mo, tungod feeling mo daw wala sang nagakatabo sa kabuhi mo. Gani subong ang gusto nga panahon para madhatagan mo na sang katumanan ang madugay mo nga ginahando. Mga masuwanti mo nga numero 5, 12, 20, 33 kag 37, lucky color baby pink. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, mga Cancerian, problema sa paghigugma, abaw. Amo ginamakahatag sa imo sang kaluya subong adlaw. Nga ano, eksperyensya nyo man na. So, kung hindi mo na mapakigbatuan, amo ginamakaguba sa imo kaugalingon. Hindi ka magkabalaka. Tungod ang natungdan or ang imo ginapatungdan sang imo love, hindi gina siya bagay sa imo. Namo pa na, abay ilang da, hulata lang husto nga tion, hulata lang si Miss or Mr. Right sa imo. Mga masuwanti mga numero 5, 13, 18, 21, kag 37, lucky color, gray. Nabatian na ito ng una nga, bahin sa itong pagbasa man sa mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos ng itong commercial break. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Makulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. In punto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuwa Action Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon si Tita Wilma sa This Is My Life. Tita White watching from Bogo City, Cebu. Hi lang sa akong tatay dira sa Barangay Bunga. Don Salvador Benedicto sa kay Tatay Boy Baligwa. Thank you, Tita, and stay safe, everyone. Thank you so much. Giyog lang tigwit sa taga-Excel Feeds, si Jelly, Duda, and Pungkol. Yun ka. Benny Hilyada, salamat man. Kay Franklin Tilogio, salamat man sa imo. Miss Cherry Alimbo, Ma'am, good afternoon. Thank you, gid sa pag-upod kay Tita We. Kada hapon. Okay, wala klase. Okay, relax lang anay dira. Padayuno ni Tita Wilmang nabili na ito ng mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Leo na kita. Sa mga Leo, natawo Hulyo 23, tubto Agosto 22. Hindi ka manginit kung tama ka kulit sa mga tao nga ara sa imo palibot subong nga adlaw. Kay nga lapit gid sila sa imo. Concern lang sila sa imo. Nga kinahanglan matalupangdan mo man ang sala nga imo ginahimo. Mga masuwati mga numero Leo, Jess 21, 29, 37 kag 42. Lucky color Oak Brown. Sa mga Virgo naman na gusto 23 tubtub Setiembre 23. Kung ano ang mga dapat mo nga himuon nga tikang karon nga adlaw Virgo kinahanglan paminsaron mo kinsang maayo. Mas lang. Mas lang nga makapalain sa ginaplano mo ang imo desisyon nga daw wala isang kapaturan. Pamansaron mo sang maayo mga resulta sang imo trabaho. Mas wanti mo nga mga numero 5, 10, 26 kag 37. Lucky color lilac. Libra, Setiembre 24, tubtub Oktobre 23. Oh, happy. Mangin happy iyang imo mga masunod nga adlaw. Pero, sad to say, subo nga adlaw, luya ka. Feeling mo daw wala ka energy to na Libra. Pero, understanding ikaw karon nga hapon, kag makita mo man ang paghatag importansya sa imo palangga sa imo, pagi sa mga bagay nga importante man sa imo. Mga maswerteng mo nga numero 3, 13, 26, 32, kag 41. Lucky color, pale yellow. Sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, yes, Scorpio. Sa lang pagpatis ang tanan nga wala mo ginabatya ang mga bagay nga ginapaghambal nila against you. Kinanglan, aksyon ka. Hindi papasugti nga magpabilin nga ginatago-tago mo sa imo dughan ang kalain mo sang buot. Budlay na iya Amaswanti mo nga mga numero 12, 20, 27, 35, kag 42, lucky color yellow orange. Sa yellow orange do tangerine. Okay. Katapusan natin ng zodiac sign Sagittarius. Ay hindi pagalit tawe. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, problemado man makilala mo sa gihapon ang imo tunay nga mga abyan. Ara siya gapamati. Okay. Ang mga bagay nga ini tuman na para nga mangin mamagaan ang mga masunod pagin nga mga pagtilaw nga mag-aabot sa imo kabuhi. Mga masuwanti mo nga numero 1, 5, 19, 25 kag 37, lucky color sky blue. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtubinero 19. Capricorn yan, kinanglan mangin mahinalungon ka sa imo mga ginahambal para nga hindi ka mahuyan sa iban. Pero, hindi mo man pagbatsyagon, kay nga makabawi ka man gihapon sa iban nga paagi. Halong, tungod mangin malapit sa imo, ang mga tao nga may mga lain ni intensyon, let's say mga kaukaw, or let's say ma-hold up. Halong lang Mas wanti mo nga mga numero 9, 18, 26, 39, kag 45. Lucky color
Old Rose. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Ito naman coffee break, syempre sa itong pagpangapikaping itong Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kape nga suwabing aroma, suwabing timpla kag suwabe ang sabor. Ang kape nga himuhalin sa Zenthone Soya kag Balungan. Nga may mga vitamins kag minerals plus pa sang insoluble fiber. Ngayon ang insoluble fiber makabuligid sa aton sa pagtinlo sa aton sa Nicolon o kontinai. Gani kung magpangapika, why not? Zenthone Plus Coffee Mix. Nga dako na ang dako pa ang mabulig sa aton ikaayong lawas, di ba? Pwede na ito mabakal sa mga tsindandera sa inyo lugar, of course, di man sa amon, pero pwede kita makabakal online kag ma-deliver pa mismo sa aton puluyan paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Ini gani sa Kalusuganyan Facebook page. Sa siningabahin, pasensya na pang si Tita Wilma wala na sang panahon, lunas nga adlaw. Pasensya gid pero kita padayon man nga magapasalamat sa inyo. Kag kita nagapasalamat man sa aton sa mga partners sa technical control. Action Henry Espolgar, kag of course kay Action JM Baikin. Kag sa aton man in turn from Camsi, thank you gid. Kag ang aton sa ni quote of the day, nagasiling. You never know how strong you are until being strong is the only choice you have. Okay. I can't say goodbye. Salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamat. And of course, sa ngalan man sa among station manager, Action Non, Di Mala Magbanwa Productions Chief, Action Rex Canton. Tugtog na maliwat mo, standby sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!